Duha ka magkal nga ginapatihan anta nakagwa sa Hawla na rescue. Responsable nga pet ownership ginapahanumdom sa Biodiversity Protection Group. Yaring report. Sa sini nga video, sang researcher kag environmental advocate nga si Justin Magbanwa, nakita nga nagsuot sa idalom sa buka nga semento ang ini nga magkal. Gintuan sang 3 ka tawo ang pag-rescue agud masigurado nga hindi mapuhag ang pumuluyo sang barangay sang Sapat. Nakita lang na siya sa isa ka panimalay. So nakita nila nga nagsulod lang man lang dayon sa buho gani. So ginkantuan to siya namon sa Villamonte. Tapos ginbakbak namon ang semento. Nakalabot ini sa pulian sa Barangay Villamonte sa siyudad sa Bacolod, kag bangod nagapakita senyales nga naanad sa tawo ang manog, posible isa ini ka pet nga nakapalagyo sa Hawla. These require permits. Tapos kung may permit ka man gid, kagaplano ka man gid nga magsagod sa mga preyos na mga reptiles, pythons, especially ang retics, they can get really big really fast. Sa sinin naman nga video, mauti nga ginagunting sanday PO3 Jen Damilaw kag PO2 Anime Pablo ang pukot kun sa diin nagburambod ang ini nga magkal. Ginabuluban ta nga sa 13 katapak ang Sapat nga nakalabot sa Purok Santol, Barangay Mandalagan. Insigida gindala ang duwa sa Negros Forest Park, isa ka Biodiversity Conservation Center. Bangod hiyang sa tawo ang magkal, mangin kabahin ini isang education campaign sang grupo sa ginasulong nga responsible pet ownership. Si Nicolo Gabriel, nauyunan ang malabang manog nga mangin pet. Why do you want snakes so much? It's not biting. Panugyan lang sa mga ginikanan. It takes a lot of big commitment for somebody to, keep a large snake as a pet. And you have to be so sure and you're ready for it. Because it's just because you keep it as a pet, because you like it, doesn't mean you have to have the right to get rid of it. Ginahingyo sang grupo nga hindi pagpatso ng makita nga manog kag sa baylo, makigangot sa kapulisan o kun sa Biodiversity Center, agud gilayon nga ma-rescue. Pod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.